Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya sa Negros Occidental nagahalong sa pagbaton sa mga persona halin sa Cebu. Sweeper flights ginapangabay sa PAL kag AirAsia nga palawigon tugtog Hunyo 30. Sa balita national, edukasyon sa Pilipinas hindi makahulat sa bakuna para sa COVID-19 suno kay Briones. Mga benepisyaryo sang SAP pwede na ka magparehistro online para sa ikaduhang nga tranche sang ayuda. Sa balita international, North Korea ginpandama ng Estados Unidos sa pagpasilabot sa inaway nila sa South Korea. Sa balita sa sports, welterweight champion Errol Spence Jr. realistic goals na makaenkwentro si Manny Pacquiao. Balita entertainment, Chris Aquino plano mag-eskwela sang political science. Samtang sa balita special aton pag-istoryahan ang mga ginadumili sa paggamit sang bandera sang Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Biyernes, Hunyo 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Na-maintenar sa Tropical Depression Butchoy ang iya kabasugon samtang ginausoy ang padulong sa probinsya sa Zambales. Magabatyag sang makanay tubtob mabulubasgo nga pag-ulan ang Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, northern portion sang Palawan, lakip na ang Kalamian kag Cuyo Islands kag Occidental Mindoro. Sa alas 2 kay na sang kagahon nga severe weather bulletin sa Pag-asa, mangin maulanon man ang Calabar Zone, Visayas, Caraga, Davao Region kag ang bilog nga Luzon. Tudlog sa alas 1 kay na sang aga, ang sentro sang bagyo nakitaan sa vicinity sang Mabalacat, Pampanga, nga may kabaskugon nga hangin nga 45 km per hora kag pagmadlos nga 75 km per hora samtang nagahulag nakatundan namin nakatundan sa kadasigon nga 25 km per hora. Ang mga lugar nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 amo ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan kag Metro Manila. Una na nga naglandfall sa Pulilio, Quezon, Cebu Choy, las 5 sa imidya sang hapon, kahapon, kag sa Infanta, Quezon, las 6 kagabi, Huwebes. Ginapaabot nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility Cebu Choy sa Domingo sang gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number 1 with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subok. Kag sa aton balang nga mga kaaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Liwat nga ginpasiguro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nagahalong ang probinsya sa pagbaton sa mga persona nga nagahalin sa probinsya sang Cebu. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang locally stranded individual halin sa Cebu kaya nag-abot sa Negros Occidental sang Hunyo 4. Sunod kay Lacson, ilagin kasugdan ni Mayor Renato Gustilo sang San Carlos City nga tugutan ang mga LSI halin sa Cebu nga magpauli sa Negros Occidental nga mag-aagi sa Toledo pakanto sa siyudad sa San Carlos sakay sa Baroto. Dunga pa sang gobernador, iya pangabayon si Cebu Governor Gwendolyn Garcia para makakuha sang permiso ang mga locally stranded individuals.
Pangabayon ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang Philippine Airlines sa Conpal kag Air Asia nga padayunan ng sweeper flights tubtub Hunyo 30, 2020. Sunod kay Lacson, luyag niya nga tugutan man sang PAL nga makasakay sa sweeper flights ang mga returning Negrense residents nga nakabakal sang plane tickets. Magluwas sa PAL, pangabayon man sa gobernador ang iban pang airline companies nga magapatigayon sang sweeper flights. Sa advisory sang PAL sa tung Martes, magabalik ang ila domestic flights Manila-Bacolod, Manila, kag Cebu-Bacolod, Cebu sa Hunyo 16. Sa records ng Provincial Incident Management Team, may 2,408 na ka mga repatriated OFWs, locally stranded Negrense kag returning residents ang nakapauli sa probinsya pagi sa sweeper flights umpisa Marso 30 tubtub Hunyo 10, 2020. We will continue to ask that we will only limit it to sweeper flights. And so the provincial government will still be managing the number of passengers coming in. Of course, we would like to fill up the plane as much as possible, but at least we know who are arriving. We will continue to request that. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Nagdungka naman las 5 kahapon sang kagahon sa Bredco Port, diri sa siyudad sa Bacolod, ang to-go malasakit voyage salin sa Manila, sakay ang 60 ka mga repatriated Negrense OFWs. Ini nga biyahe ang ginorganisa sang National Interagency Task Force kag sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa koordinasyon sa gobyerno probinsyal sang Negros Occidental. Ini sila tanan ang ipaidalom sa swab test sa COVID-19 kag intugyan sa ila ginpulian nga banwa kag syudad. May 5 man ka mga OFW sa Negros Oriental nga sakay sa among barko kag intugutan man nga makapauli sa ilang probinsya. Nagnegatibo sa COVID-19 ang 142 ka mga repatriated OFWs nga Bacolodnon. Sila ang nagpauli na sila tagsa ka mga puloy-an matapos nakuha ang negatibo nga COVID-19 results kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay City Councilor Israel Salanga, ang chair sa Aksyon Team on Returning OFWs, ang mga nakagraduate nga OFWs ang ginalakipan sang duha ka batch sang repatriated OFWs kag may delay nga resulta sang ila nga test. Samtang ginpasalamatan naman ni Punong Barangay Lito Abareng ang kooperasyon sa mga residente sa Purok Pine Tree nga nagginpaidalom sa lockdown kasunod sang kaso nga pagpositibo sang patient kon COVID patient number 19 o kon 18 sa mga lugar. Sunod kay Abareng, magluwas sa padayon nga pag-provide sang barangay sa kinahanglanon sa apektado nga mga pamilya, liwat naman nga naghatag sang food packs ang iya talatapan. Nagalao man niya kung tani magnegatibo lang ang resulta sang RT-PCR test sa palabuton, agud malikawan na ang dugang pang risgo kag problema sa lugar. Umpisa Hunyo 16, 2020, hindi na kinahanglan ang travel pass sa authority halin sa mga lugar sa anuman nga local government units sa LGU sa Western Visayas. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon adlaw. Sunod kay Lacson, isa ini sa mga naisugtan sa sinapol sa mga opisyal sa Region 6 kalakip na ang pagbukas ng mga borders sa inter-island travel. Ang pangginklaro sa gobernador nga magapadayon sa gihapon ang protocol nga pagpatigan sa tests kag home quarantine. Nagasalig si Lacson nga wala na sang modified general community quarantine sa rehiyon sa Hunyo 16 kag may transition na sa new normal. What we really talked about is really the inter-island, because in Panay, borders are open, and so they were also requesting if that can also be done here in Negros, meaning to say, no need anymore of a permit from origin. We said okay, but we will continue with our protocol. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Sa mga dugang manaton nga mga balita lokal, ginimplementar sang sangguniang panlalawigan sang Negros Occidental ang health and sanitation measures agon mapadayon ang paghatag serbisyo sa mga Negrense. Pila sa mga ini amo ang pagpahamtang sang plastic barriers para sa mga frontliners, alcohol dispensing stations malapit sa portahan kag high traffic spaces, pulungkuan sa mga kliyente para matuman ang social distancing kag no mask, no entry policy. Ginadublian nga makasulod ang sinuman sa mga lugar nga para lamang sa mga authorized persons kag may liquid soap man sa mga comfort rooms para sa proper hand washing. Ginpangabay man ang mga staff kag clients nga hindi anay magtrabaho kung nagabatyag sang flu-like symptoms kag may regular man nga pagpaninlo o kung disinfection sa mga lugar nga masami ginaagyan sang mga tao.
Sa dugang nga balita lokal, ginapahayag ni Association of Concerned Teachers Negros President Gualberto Dahaw nga ma-deprive ang estudyante sa quality ka accessible nga edukasyon kasunod sang palayag ni Education Secretary Leonor Briones nga may minimum specifications ang gadgets sa pagpatuman sang distance learning. Sunod kay Dahaw, may mga kabataan ka ginikanan nga hindi makasarang nga magbakal sang gadget base sa ginset nga specification sang Department of Education. Ini kasunod kay Dahaw nga madamo sang ginikanan ang dulaan sang trabaho bangod sang COVID-19 pandemic. Ginaabi-abi ni Dahaw sa tion nga ang gobyerno ang makahatag sang gadget sa mga estudyante kag sa mga manunudlo. Ginatugyan na ni Dahaw sa ilang counterparts sa national nga ipalambot sa DepEd ang ila pangabay kag concern sa pagpatuman sang blended learning. Tagaan bisang kwan specification ng mga laptop na ipabakal sa ginikanan. Madamo nga kabataan ng ma-deprive, no? Kaya siyempre kadamo sa ginikanan nga hindi kasarang. Kadyo namagaltom ina nga klase sang proposal, no? Kabahin sa pahayag ni Act Dahaw. Samtang liwat naman gipasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 3019 kag Republic Act 11469 ukon Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials kag Bayanihan Act Sanday Barangay Felisa Punong Barangay Ramon Herdin, Barangay Secretary Stephen Halandoni, Purok President Corazon Latosa kag Barangay Liaison Officer Rose Jean Estador. Tanan sang Barangay Felisa may angot sa giniligar anomalya sa pagtaganay ayuda sa idalong sang Social Amelioration Program. Sunod kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, OIC sa CIDG Bacolod, ginbaton sang Office of the City Prosecutor ang reklamo ni Flora May Ramas matapos ginreklamo sa Hardin kag tatlo pa kaiban sang Miyerkules nga adlaw. Ginklaro man ni Gocotano nga dugang ini nga kaso ang ipasaka batok sa pila ka mga opisyal sang Barangay Felisa, may angot sa giniligar pagbuhin sang 4,000 pesos kay Ramas gikan sa original nga 6,000 pesos nga ayuda. Madumduman pito ka mga persona ang una nga napasaka sang kaso batok sa nasambit nga mga respondents. Madumduman, una na sadto ang ipahayag ni Hardin nga wala ginibanan sang barangay ang ayuda sang mga SAP beneficiaries. Sa national complaint against naman sa mga barangay official sa Barangay Felisa, same allegation yung pagpatol niya sa 6,000 na nagligat na sub-distribution sa Barangay Felisa ay pinuha naman pagbalik yung 4,000 niya, no? So that is why nga may hindi siya nakapag-file agad yung kasama yung unang nag-complaint dahil nagkabatol siya ng mga pamahog, no? Ang kabahin sa pahayag ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano sang CIDG Bacolod. Apat ka adlaw nakaligad matapos ginambush si Police Staff Sergeant Miguel Perez. Tubtub karon wala pa makilalaan ang mga persona nga naghimo sang krimen. Sunod kay Police Major Charles Hever, ang hepe sang Police Station 4, may mga persons of interest sila ang ginalantaw apang kinahanglanon pa nila ang ebidensya nga sila ang maangot sa pag-ambush sa biktima. Sunod kay Hever, ang sadto pag-assign ni Perez sa drugs operation ang posible may angot sa ambush. Magluwas sini ginalantaw man ni Hever ang personal nga kaakig sa pag-ambush kay Perez. So kay Hever, maka-maneuver pa si Perez o kung naka-maneuver pa si Perez kag na-plaster pa niya ang salakyan anti siya makagwa matapos ang ambush. Duga pa ni Hever ang nakita nga bala sang 9mm ang halin sa armas ni Perez. Sa karon ginahulat ni Hever ang resulta sang bullet trajectory kag backtrack nga ila ginhimo kon sa diin nagpalagyo ang nag-ambush sa pulis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:22. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon para sa inyo complete nga management sang inyong liver detox kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga nagapangape bala, ginarekomendar naton sa inyo ang black coffee. Kag kon black coffee gani, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kay amulin siya nag-isahanon nga black coffee nga may mangosteen.
Kag ang black coffee, especially ining Dr. Alfred's black coffee with no sugar, abi ninyo kadamo sang benepisyo sa aton ikaang lawas. Ginapanubo niyang risgo bala nga mag-Alzheimer's kita kag Parkinson's disease sa may mga edad-edad na nami gini sa aton ang ining Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Kag nami ni sa aton atay, nagabulig man tinlo sa aton kolon na kontinai, likaw kita sa colon cancer, nagapanubo pa sang risgo sang diabetes kay no sugar. Ini mo, no? So sa Dr. Alfred's black coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. Mabakal nato nini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. Edukasyon sa Pilipinas hindi makahulat sa bakuna para sa COVID-19 suno kay Briones. Samtang mga benepisyaryo sang SAP pwede na magparehistro online para sa ikaduha nga tranche sang ayuda. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Liwat nga nanindugan si Education Secretary Leonor Briones ngang basic education classes sa Pilipinas ang magabukas sa Agosto 24, bangod ang pagtuon ang hindi pwede mapaiway tubtub nga may vaccine na nga available batong sa COVID-19. Sa Senate hearing, ginpahayag ni Briones, ang gobyerno ang mga gastos ang 395 bilyones pesos para mabayaran ang mga manunudlo kag personnel sa education sector kung maghulat sang isa ka tuig sa tion nga isuspend ang klase. Tubtub sudang Mayo 11 o Hunyo 11, ang DepEd ang may 36% na sang ila projected enrollment rate o kung malapit na 10 ka milyon nga estudyante para sa public kag private schools para sa school year 2020-2021. Sunod kay Briones, ang approach sang DepEd sa new normal ang ginbase sa global standards kag ang application sini ang dapat nga localized. Sa records ng DepEd, nahanas na ang 320,000 o kung 38% sa mga public school teachers sa pag-usar sang ICT para sa online teaching. Kapin 10 milyones na mga estudyante nakapa-enroll para sa school year 2020-2021. Ano yung base sa pinakahuling records ng Department of Education. Sa hearing sa Senate Basic Committee on Education, ginpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga sa nakaligad yung may nadlaw sa nagumpisa ang enrollment sa pampubliko ng mga bulutuan, 36.26% na sa projected enrollment para sa tuig 2020 nakapa-enroll. Dugang pa ni Briones, nagapadayan ang ilang pagpanghanda sa sining school year, ilabi na ang ipatuma ng blended learning. Sunod ka Briones, 87% sang ilang mga